Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Radio Philippine Standard Time, 1:49. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hag Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuwa
mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Kamusta sa ating mga palanggang mga tagpalamati kay mayong hapon sa inyo tanan? Ang aton man pagpangamusta syempre sa mga nagapod sa aton karon nga hapon nga edisyon sa aton pagpangalagad sa programa This Is My Life. Lunes nga adlaw, Marso 16 tuig 2020. Ako una-una kugid nga ginakumusta nga aton dere mga elders, ang aton mga nagaedad na. Mga nagaedad na naton nga mga kauto natin, mga senior citizen, kamusta lang? For sure nga ginestriktuhan kamo dira sa inyo mga kabataan kag mga apo, guardiado, gani hindi magpasaway, Kooperar lang kay para ina sa inyo man kaayuhan. Wala sang may mataguan sining aton gana eksperyensya sa karon, hindi lang kita diri sa aton komunidad sa Bugos nga Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos nga Pungsod, Bugos nga kalibutan gid, So extra careful sa gihapon ang panumdum ni Tita Wilma kag padayon kita, nga magapahanumdum sa mga dapat naton dira himuon nga ang katinlo una-una gid, ang pagpangamuyo ang aton pagsalig sa aton mahal nga Dios, di ba? Kag siyempre kinahanglan ang aton disiplina sa tagsa-tagsa, sa katinlo sa sulod sang aton puluyan kag sa aton man mga ginakaon. Kag kinahanglan mangin alerto lang ang tanan. Kabalo kita, ang aton mga millennials, ara man dira, mga pamaten-on, mga kabataan, very busy man sa ila sini mga gadgets, cellphone, iPad, ano pa na dang mga gamit-gamit dira kung may mga gamit-gamit kung may mga desktop dira na naga-monitor man sa social media. Kag kabalugid kita amo niyang venue ninyo subong. Magluwas ang inyo means of communication sa inyo mga kagrupo, inyo mga classmates since nga suspendido ang mga klase. Lain ang suspendido kag na-cancel nan. Sa nasiling na naton niya, wala klase sa tanan nga level from kindergarten to college na sobtipon tanan sa balay. Ara lang dira kag kahibalo kita subong sang sitwasyon sang aton palibot. Nga sa diin ang aton syudad sang Bacolod mismo ang aton alkalde, Mayor Bing Leonardia, di ba, nagdeklara na sang general community quarantine. May mga checkpoints na sa mga entry points sa siyudad sang Bacolod. Kag syempre maghalong-halong man, although nga nagpagwa na nga i-implementar man ang curfew hours para sa tanan, so bantayan man naton ina. Kag kung anong guidelines para dira gani mga kabataan hindi lang ani magpasaway, hindi man maglagaw sa gabi. Tungod sining pandemic nga COVID-19 o kun coronavirus. Pero sa mga nagapamangkot dira sa aton, pasensyahan nyo lang, especially sa aton mga kauturan nga nagaupod sa aton sa Facebook Live. Jutay lang nga paghangop kay Tita Wilma kung nga nag-wear kita facial mask, Kay si Tita Wilma may ginabatsyag.
cancer survivor tamo ti under treatment man kita gyapon sa gihapon, so extra careful man kita, no? Lubos kita man nga nagahalong sujutay man nga paghangop para sa inyo, ha? Para nga makapadayon man ako sa pagpangalagad sa inyo sa kahanginan kay gusto ko man kamo makaupod adlaw-adlaw. So sa aton man pagpangamuyo tanan ang tagsa-tagsa sa aton updon ginaton sa pagpangamuyo, kabalugid kita nga ang mahal nga Dios hindi magpaslaw sa aton. Wala sang pinaka-powerful, di ba? So, relax lang kamo dira. Kinahanglan updanay kita iya sa karon nga hapon tungod Lunes na Lunes, kag sa nahambal may naton kini-kini lang daanay sa mga kabalo kita kainchindi kita masiling tawe sa ibanda nga nagasala-sala nga bakal bugas para sa Sudan, Manila nga hindi in kaso por kaso nga gubot nga hindi kita lang ara lang kita sa aton puluyan nga hindi kita makagwa mayara kita something sa sulod sang aton panimalay kung pwede hindi tayo makasarang sa mga ginapamakal sa supermarkets, di ba? Kung hindi kita sinaiya makasarang grocery sa supermarkets since makita ta gani sa mga malls kahapon sa social media man kay why man kita nagalagaw ang hallway hawan-hawan na, di ba? Ang hallway hawan-hawan, kagbisan ang aton dalanon matawhay. Ilisipon ang nagalakat, ilisipon man ang mga salakyan nga aton sini makita. Na gani kung wala man lang kita sang himuon, kooperar kita. Kay kinahanglan ginaton sa karon ang kooperasyon, ang pag-isa sang tagsa-tagsa. Pag-isa sa pagpangamuyo, nga tamdon sang Ginoo ang aton sitwasyon, pag-isa sa pagpatuman sa mga guidelines nga ginahatag sa aton sini lokal nga gobyerno, national nga gobyerno, inatanan para sa aton kaluwasan, di ba? Wala sang malain hindi tahagay pinasaway anay, na? Kag pag-isa man sa pagdisiplina sang aton tag sa kakaugalingon, sang aton tag sa kapamilya, sa aton man palibot. Kaya nga ako nahimo ta makita sang iban, masunod man ina, nga daw maayong epekto, kay ti maayong aton ginahimo, gani hindi naton pagpaslawon. Ang aton mga handom, nga maangkon naton, ang kalinungan kagkatawhay sa pihak sining. Hay, sitwasyon naton sa karon, tungod sining halit sang pandemic nga coronavirus o kun COVID-19. Gani kon may mga kauturan kita o kun miyembro sang inyo panimalay dira nga may ginabulubatsyag, especially ining mga may maintenance, ha? Inang mga kauturan naton nga may mga balatian nga ginasuprar o kun ginaantos, jutay lang gid nga pasensya kag jutay man nga paghalong. Kung may mga nag-account na pasensya, ang aton sini comfort room, ang aton mga CR, mintinahon naton ang katinlo. Kag syempre, kusina, nga sa diin ginapreparar ang aton mga ginakaon. Hugas-hugas kamot, mga kabataan. May ara dira sa YouTube, na? May kanta dira, nga pwede ninyo sundon man, di ba TikTok? Kamu itik-up po kanina sa TikTok, arang gina-upload na bala sa Department of Health, mga kabataan sundan yun na bala, manging challenge para sa inyo para nga magamit naton ina, para hindi ka mo pag-ugtasan ni nanay kag ni tatay, ay, hugas kamot, amo na bala, di bala, kinahanglan subong mga anak. Kung manaog, magwa sa puwertahan, pagbalik sa sulod, uyat man sa puwertahan, kinahanglan maghugas sang kamot, hugasan sang tubig, pero kinahanglan ang habon pabukalon, abang ibang kinasawsaw lang, panghinaw na ina, hindi, habunan, ginsang maayo ang mga palad, bugos nga palad wala kag tuo, pakadto sa aton, siko, bas, anak, kag kuskuson sang habon, kag kung nagwa kamo dito, kag kundiin man kamo naghalin, pagsulod ninyo sa balay, diretso kamo to sa inyo nga banyo, kung mayara banyo, kung wala to sa comfort room, na, ubahan ninyo ang inyo ginsuksok halin sa gwa. Man. Kung may ara dira trash bag na dira isulod anay kag ihigot. Kag kung pwede malang malahabahan sa gilayon dito sa gwa, labahan na lang Extra careful wala sa malain, masin tawi nimo sobra naman naka-istrikto. Hindi.
labi na kung may ara dira kamuupod sa balay nga may balatian. Amo nang siling naton mahina ang resistensya sina. Kag ang aton man nga mga senior citizen, mahina man ang inyong immune system. Gani, bo. Ni hambal sa mga senior citizen, mga anak na lang. Ang mga elders naton dira, kooperar, hindi magpangakig kung sa wayon sa mga kabataan. Kag syempre man sa aton masiling naton sa gin-implementar nga di na to kainit dito nga general community quarantine diri sa aton sa siyudad sa Bacolod. Kooperar lang ang mga nagasakay sa motorsiklo, ang mga may salakyan, inang in and out naton. Kag kung ano man ang requirement ng ginapangita nila, ihatag lang naton. Hindi na kita maglalis para hindi na maglala pa ang problema. Kooperasyon lang gid ina para sa kaayuhan sang tanan. Tandaan nyo gid ina. Pero sa nahambal naton, ari kita subong niya sa aton This is My Life program. Upod ka mo kay Tita Wilma, tugtugtak na alas 3. Divert ko anay sa makadali ang aton sini mga ginapangatubang subong nga mga problema. Mga problema naton, kag syempre ini mga ginapangatubang naton subong nga kalamidad, kinanglan ugyunan man naton, kag syempre upod kita sa pagpangamuyo. Aton matahom nga ambahanon, aton matahom nga lalantunon nga ginapatungod sa inyo tag sa kahapon. Siyempre, sulat sa gihapon nga basahon man ni Tita Wilma karon iya nga hapon, upod man ang inyo sini nga mga opinion, personal advice and suggestion, adang aton text hotline 0938-225-5017, again 0938-225-5017, plus man sa aton mga kauturan nga nagaupod sa Facebook Live. Hi and hello lang sa inyo tanan dira. Updanay kita. Pwede ka mo dira makatype sa inyo man mga greetings kag mga opinion karon. Pero pasensya kung hindi malabutan ni Tita Wilma, amo lang na mahambal gid ni Tita We. Pasensya hanay lang kung hindi malabutan. Kag pagkatapos ang inyo ginahulat nga horoscope, ginatinguhan gid na ni Tita We nga ma-deliver sa inyo tag sa kaadlaw, pud man inyo mga lucky numbers, inyo lucky color. Kag pila man sa aton update, no? Dili lang anay sa syudad sa Bacolod sa probinsya, sa aton man bugos nga pungsod. Ang pagbiyahe, ti kabalo naman kita. Wala na in and out sa biyahe sang eroplano, barko. Ari na ang nabatian naman naton si Governor Eugenio Lacson, kag ang aton mayor diri sa syudad sang Bacolod. Ginabantayan nga maging safe ang bugos naton nga probinsya. Kag syempre sa iban man nga mga kaprobinsya. Hanan nga malabutan naton dira sa Negros Oriental, di ba? Nan mga kauturan naton dira dugang pagidman nga paghalong sa Isla Sang Panay sa inyo man dira, sa Palawan, sa malabutan sang aton pagpangalagad adlaw-adlaw nga tanan dira sa may Masbate kag sa Romblon, kag syempre sa Guimaras, sa parts ng Bohol nga malabutan naman naton. Mayong hapon lang dira kag salamat gid sa inyo tanan. Kag so far ang records sang aton Department of Health sa mga infected, no? Sa mga infected nga nagtaliwan, naglabot na sa 12 na ang napatay, na? Kag ang pila malang nga nasiplatan naton kay tikong kapamati kita kagina kay Action Rex Canton, nabatian nato na mga updates man ni Action Dorel Cabato, di ba? Ni Inday Dorel sa inyo sang nagkakatabo sa iton sa pungsod Pilipinas. Kita man gani na tunto ang social distancing nga gina-implementar to sa Metro Manila. Kay ti kabalo kita sa Metro Manila ya lockdown gid to ya sila mo, na social distancing. Isa kag isa ara kadari ko di ba? Nakita na tunto sa mga di pasahero nga sa laking kiti makommute mo, di ba makadto ka mo sa trabaho, masakay sa jeep. Ang may isa to ka driver nga naghimo sa iya ideya sa di pasahero nga salakyan. Ini mga box sang juice nan. Ginapang bang tapik ya para nga may distansya ang isa ka pasahero sa sunod nga pasahero na para nga hindi mag-ipingay gid tama kalapit. Na isa na sa mga social distancing na dumduman ko man gani sa Sabado sa isa ka butika, Mercury Drugstore, I think nasudlan naton na artista nagpauli nan
ang ilagi diyan gani mismo supervisor, ma'am, dali lang gid inang may ato pa to sa una. Amon, ay, sorry gid. Amon na kinahanglan kita isa kag isa sa aton mangin masangkad ang aton ighalangop na kinanglan hangpon naton intindihon naton ang nagakatabo sa karon. Kung may magsiling gani sa inyo, layo lang ta, antaranay lang ta anay. Hindi ka mo din magsiling stricto, suplada, hindi. Intindihon naton sa karon nga sitwasyon, kinanglan nga mangin broad-minded kita. Kinahanglan sangkaron naton ang aton pasensya kag paghango para man sa aton kaayuhan. Kagatutugan ni, di ba? Oy, ang Department of Transportation nagpagawa man guidelines mo kag isa sa nasiplatan ko to nga sa mga motorsiklo ni bala ginadumilian anay subong tungod sining COVID-19, ginadumilian ang pagpaangkas kinanglan isa ka lang masakay sa motor. Ahay. Oo. Sad to hear, pero tiina para man sa aton kaayuhan. Kag isa man sa nakuha neton, syempre, ang aton man mga simbahan, ang lain-lain man nga mga sectors, iban wala na ka man nakahiya patigayon sa ilang mga gatherings. Kahapon Domingo, may mga simbahan na sa simbahan Katolika, nga may ara nga nagpatigayon sa ilaya indoor mass, may ara closed door mass, may ara, di ba, may mga ara sinarang patigayon man, kag kansilado man, ang not necessarily canceled, kundi suspendido, canceled, suspend ang mga misa sa mga simbahan Katolika, pati na mga daily mass. Te may ara man gani, kung maglubong be blessing lang, mabindisyon lang ang pare. Wala misa nga patigayunon, wala sang misa gin patigayon. Amoy nang pilaman ka mga info nga ato nahatag, pero mas natandog pagid kita sa ginhimo man sang Santo Papa dito sa Roma, di bala? Sa katawhay kag kalinong kag kahawan sa mga dalanon sa Roma nagpanglakaton ang Santo Papa nan. Kag didto yaman ginapangamuyo nga kabay matapos na ang problema sang coronavirus nga ini. Masubo man ina pero wala tasang mahimo. Sa mga nagaproblema naman gali sang ilang mga balayran titawe mga bills tiara man ang aton sa ni mga networks ni. Actually, mention ta na lang, ang Globe naghatag 30 days extension sa pagbayad sa inyong mga bills kan customer kamo sang Globe. Kung 30 days ila ti equivalent man isang 1 month, di ba? Ang Smart amo man ang PLDT naghatag man na isa ka bulan nga extension sa pagbayad sang bill para sa ila sini mga customers. So makita naton sa kabugusan bala mga palanggan naton ka mga tagpalamati nga ang tanan sa aton kabuhi apektado. Gapan ng puay, nakita ko kahapon ang isa ka tricycle driver. Paano kung wala sila pasahero, kundi sila makabiyahe, idalawat nila bugas. Masubo pamatian, masakit para sa aton balatyagon. Pero kinahanglan man, amo na siling naton, ini ang tion kay na-fall gid siya sa kwarisma mo, tanduganay na lang ni, di ba? Na-fall siya sa kwarisma, na ini na ang tion siguro nga kon may ara ka mo dira, mga tupad balay, o kung sino man sa inyo pamilya nga wala, nagawion kag may extra ka mo nga bugas, bisan bugas lang. Manasiling naton kung mga extra kamo dabi nga 30 pesos or 100 pesos, pwede kita ka bakal saging kag kamote. Inaya makasapin-sapin gid sa aton. Kag ang kamote ya hindi na madunot mo na. Di ba? Mga kararuton, dako ang mabulig sina sa aton. Kinanglan mangin resourceful lang kita, na kung ano ang makapaayo kag makabulig sa aton, kag makabulig man sa aton isig ka pareho. Dali gid lang Tita Wilma ha, para gid sa tanan. From Celine Dion kag Andre Bocelli. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Yes, Lord, hear our prayer. Kaginatugyan gidamon sa imo ang tanan. Ha? Yes, amen, good Lord. Okay, let's dos just to say Action Radio Philippine Standard Time sa ando dada mga kauturan hakon magkinanglan kamo mga fresh flowers ara lang sa gihapon sa likod sa Bacolod Bay Center. Dera sa May Ferrero Street ara dera nahamtang ang Jenny and Christine Flower Stand. Pwede man kamo magka-contact sa cellphone number 0930-9592828. Again, 0930-9592828 para sa kung ano man nga mga okasyon, ha? Ano man nga mga okasyon o kung para man sa inyo mga palangga dera. Pwede gid kamo iya maka-order dera sa Jenny and Christine Flower Stand. Dali lang kalitan ko ni Tawe. Ari di may nakita dari bala si Tito Wilma sa Facebook Live gapamangkot si Tuto Robert, no? Si Tuto Robert Bautista untat kuno biyahe sa Caceres Boys, wala pa mando from LTFRB, ha? Sige ang biyahe diri sa iton sa Negros Occidental, na wala pa advice sa series bus liner nga maguntat sa pagbiyahe. As long kay nga kung maguntat sila biyahe, masanksyon sila sa LTFRB, ano ang mga tao? Paano na? Don't worry, may biyahe. Kung may ara na gid man announcement or whatever nga mandate,
mapamati lang kita sa Action Radio, ha? Mati kita diri sa Action Radio sa mga updates para kabalo kita kung anong dapat na itong himuon. Okay? Good afternoon, Ma'am Wilma, more power, alegria, magtang portal, madamo gin nga salamat, mayong hapon man. Kay Akerot Sakamoroto Yamamoto, pwede po ba pag-greet ga monitor gid ko permi diri sa Manila ang mama ko nga si Jesseline Damundoy, kag lola ko nga si Teresa Fulheras, gapamati man sila sa Maaw sa Bagos City. Okay, reply ka mo please. Yes, nabatian mo na siguro Robert Bautista. Kung may ara pa, no? Update lang kita, permi. Nakagpamati kita sa radio. Okay? Thank you po from Makati. Aina Fe Marquez, greet ko lang the family ko sa Lacasiliana. Family, Hodaka, Chris, Zayrene, and Lawrence. Halong kamuda mga anak ko. Love ka mo ni Mama. Oh, so touch naman, Ana Fe. Na? Mayong hapon, greet ko lang mga bata ko. Sherwin, Andrea, Athila, Sophia, Joy, Murphy, family sang Punta Taytay, Garcia Marivic, salamat man. Speaking of Murphy, Ma'am Cynthia Murph, kamusta ka mo dira? Na? Kay may kay Kaloy dira, maayong hapon man. Kagara man nag-upod sa atin online, sa Sinining Malubaw, mayroon na si Nining, kag si Tuto Larry, kag si Yuan, swimming lang da sa baw. Sige, enjoy lang anak, no? Enjoy lang dira. Kag, dira man kay Sis J, kaya Sis J, kay Sinyang, good afternoon, thank you so much for joining. Kag dira man sa Mayla, Carlota, happy listening lang. Kay Sis Ella, kag sa ilaman mga apo, kay Shobi, kag kay Chandler, Gina, dira sa may Murcia, sa may Mambukal. Thank you so much, kid. Mayong hapon lang dira. Okay, relax lang anak ka mo si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sunflower Plus Herbal Capsule. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS,
composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and tanuds, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious 500 capsule. Kay man ang DTX 500 capsule kinanglanon man nato ni adlaw-adlaw para sa aton maayo kag mapagros nga tay. Kinanglan naton iya ang complete management para sa aton liver. That's why nga mag DTX 500 capsule kita tungod ini ang may detoxifying compound nga among nagatinlo sa aton natay. May mga active ingredients so phytochemicals kag antioxidants pangontra sa paghubag sang imo atay o kon liver inflammation. So, hindi nato ni pagpawalaan. Kinahanglan, tagaan atensyon at tipanon kag proteksyonan pagi sa DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Sa gamading balaga halin ang dako kundi sa gamay. So, hindi na naton paghulaton nga maglala pa. Kinahanglan subong pa lang mag DTX 500 capsule ka na. Pwede inamod mabakal sa mga butika dira sa aton tag sa kalugar. And as mentioned, pwede kita log-in ka makabakal online, log-in kita sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Siyempre, authorized online distributors ng DTX 500 capsule, Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina.
Yes, padayon man si Tita Wilma. Antes man kita magbasa sa itong sulat sa sininga hapon. Gamonitor lang ko di reaction Wilma sa program. Muliog lang ko tamyaw belated happy birthday kay Margarita Brinques sang Purok Sambag, Barangay Abuanan, Bago City. Ang gapanamyaw Lusing Piscadero, gitarista sa harana sa Action Radio. Abay, 6:58. Salamat sa belated happy birthday lang, ha? Tita Wegi na tamyaw ko lang the family Laparan Labaniego, Esparicia family, nagapamati. Kaya nagapamati. Kag siyempre, gatamyaw bibing sang Pandanon DSB. Salamat, get 5977. Okay, karon na lang na siya, no? Kag Sir Doms Ortiz, thank you so much. Amen, we love you, Lord. Thanks, Gid. Kakainday Maylaw Kapino, nagaupod man sa iton karon nga hapon si Christian Roa. Good afternoon, Action Wilma. Kay Jo Marie Pormentira, na? Tamyaw ko lang Jennifer Paris kag Nicoy Claveria sa Binalbagan. Ari kami diri ka pamati sa imo samte nagapahuway. Ginitamayaw ko man akong pamilya kabataan nga si Gain or Gain, yes, Abriel, kay Jonel, ilabi na sa akon bana nga si Gideon, kag sa akon ugangan, nga si Nanay Milit, kay Jump at madamo nga salamat to. God bless and the whole world. Din lasan Gain Dionel Ilekim. In the Girly May atong Zalazar, thank you so much man. Tawe bata ko, ginigwit ko Sherwin, Andrea, Thila, Yes Garcia, Marivic Sofia. Yes, salamat din. Relax lang anay, aha. Si Tita Wilma, magabasa sang atong sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang itong letter sender subong nga hapon isa ka asawa taga Victoria City. Nagapatawag siya sa ngalan Rebecca. Ang sulat ni Rebecca nagasiling, Dear Tita Wilma, mainit nga pagtamyaw sa imo kag sa mga taga-Action Radio. Ginapagamuyo ko gid permi nga kabay mapahilayo kita tanan sa katalagman kag sa kun ano man nga trahedya kag balatian. Nagapangayo man ako sang maayong hapon, tita, sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life. Tawag lang ako kay Rebecca. 26 ang edad, ang bana ko naman, 47 na. Tawag lang siya kay Victor. Abi ko anay, porke nga nagpamana na ako sang mas dako ang edad sang sa akon. Nakasala po ako sang isa ka responsable nga bana. Hindi gali, Tita Wilma. Nagsala ako. Maayo lang gani kay isa pa lang ang amon bata subong. Anom pa lang katuig. Sa 8 namon nga pag-updanay. 8 katuig na. Nagpasalamat man ako or nagapasalamat ako kag isa lang ang amon bata. Tungod sa libel sang pagka-irresponsable sang bana ko. Kay basi bala ako sa gihapon ang mabudlayan sa pagpadako sa amon bata.
dako man tani ang ginabaton nga sweldo sang bana ko dira sa Bacolod. Kay isa siya ka IT engineer, kag web program designer. Pero halos tanan nga kwarta nga iya mabaton. Nagakadto lang sa iya bisyo kag barkada. Kabalo katita ang iya mga katropa, mga hoben pasang sa iya. Kag permi siya, amo ang nagamandar kung nag-good time sila. Oo, may kaugalingon kami nga balay, pero gamay lang gid ang nasave ko. Kung ginasita ko siya, Tita Wilma, ang iya rason, dako kuno ang nabulig sa iya sang iya mga barkada, labi na gid sa iya trabaho. Naintindihan ko ina, pero feeling ko, dapat nga may limitasyon man ang tanan. Hindi bala, Tita Wilma? Kag isa pa, dapat maghatag man siya sang limitasyon sa amon mga galastuhan sa sulod sang balay. Abi mo permi nagakadelay ang amon pagbayad sa kuryente kag tubig. Kag may mga instances pa gani nga nagakautdan kami sang kuryente. Ang iya ginaintriga nga sweldo sa akon kulang permi bisan sa amon lang galastuhon sa balay. Sa tuod lang, Tita Wilma, mabuot kung sa mabuot ang hambalan ang akon bana na si Victor. Pero siya lang permi ang masunod. Wala niya ginapamatian ang akon mga suwastyon. Inasubong ang akon problema. Napensaran ko man nga isulat, kay gusto ko man pangayuan sang imo advice ang amon sitwasyon. Salamat gid sa pagbasa, ang nagatahod, Rebecca. Sa aton sini letter sender, kami PS pa di sa dalom, tawe, please play sang gusto ko nga song, Love Ko Gid Ni. Kunara ko sa church, ginakanta ko sa iya upod. Okay, try ko gid na. Okay, sa imo, Rebecca, salamat man kag mayong hapon sa imo. Ang problema, syempre, hindi na madula sa aton, kag syempre, lain-lain man nga mga problema nga aton ma-encounter. Ang sa imo, mabulubog at kung ako man ang imo pa analisahon sa sitwasyon. Mabulubog at kay ti bana mo nimo na bana mo di kag ang nabutang sa ital-ital ang inyo pagpangabuhi. Nga kung hindi mo ini mahatagan sang solusyon o kung pamaagi kung paano mo ini mahatagan kasulbaran, dako nga problema maguba pang inyo pagpangabuhi, di ba? Pasalamat kita nga ara ka man, lapit ka man sa inyo church, di ba? Lapit ka man sa inyo church, nag-attend ka man sa inyo sini Bible study, tingnan na pasalamatan man nato ina nga malapit man ikaw sa mahal nga Dios. Pangamuyo kagid permi updon mong imo bana, di ba? Kag syempre sa nahambal man naton jutay nga paghangup kag pasensya, dugangan ko nang ihambal ko karon area ning ambahanon nga imo man gin pangabay. Halin kay Miriam Biliana. One day at a time. I'm just a woman. Aga pa siyang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Rebecca, one day at a time. Para gid sa imo, tungod din na gid ang imo ginpangabay, ginpangita ko gid na. Yes, ara lang siya. Nga sa paghatag sa imo sang dugang nga kusog, sa paghatag sang dugang nga pasensya, paghangop, kag dugang pagin nga paghigugma. Para sa imo sinibana. Kaya nga, hindi mo na mapalagyuhan, masiling ka ma-resign ka bilang ma-resign ka bilang asawa, bilang iloy sa inyo sa kabilong nga bata, hindi ka man ka-resign. Amo inang sagrado nga responsibilidad nga hindi naton matalikdan. Kaya nga kung talikdan ta ina sa matalikdan ta diri sa kalibutan, pero hindi kita makaluwas sa kahitaasan. Di ba la? Responsibilidad naton ina. Kag sagrado ina ninyo nga ginsumpaan nga dapat never surrender, my dear, at tubanga pangitaan solusyon paano. Isa sa matagda ni tawe si imo sa banda mo nga ina, kulang lang na siya guro sa eksplanasyon, pagpaathag, pagi sa pag-angga-angga kay subong niya. Ang tanan nga bagay hindi mamakuha sa pakusog, ang tanan nga problema hindi mo masolbar sa away, kundi sa pagpungko sa lamesa o kung samtang ka mo nagapahuway nga maayo ang balatyagon siyang tagsa sa inyo nga duha. Na? Nagsala ka? Nagsala ka sa pagdesisyon mo nga magpakasal sa lalaki nga dako ang age gap, ang antad sang inyo edad nga suno sa imo, abi ko anay kun mamana ko sang mas may edad sa akon, mas swerte ako. Na, maging man mga kabataan, gusto ko mag-boyfriend, gusto ko akon mapangasawa, mas magulang sa akon, kay mature na, mas may edad. Hindi pala rin may ara nga bisan hoben pa, pero ang iya sini outlook iya sa pagpangabuhi matured na. May ara nga huben pa, pero ang tanan nga plano para sa palaabuton, nahimo na niya. Nga kun siya ang magpangabuhi na kabalo na siya kung anong dapat niya himuon. Timianon mo na bisan pila na itong edad, 47, na? 47 anyos na si Victor, nga bana mo. Wala pa na siya ka-enjoy sa iya pagka-single mo na siling ko gani. Magsulod gani ka mo sa isa ka-relasyon sa pagpamana o sa pagpangabuhi. Kinahanglan, enjoy nyo na inyo pagka-single. Para once nga magsulod ka mo sa pagbalay sa inyo puluyan, sa inyo pamilya, na-enjoy nyo na ang tanan. Maka-focus na kamo sa inyo pagpangabuhi. Ay, kadasig man sang oras. Relax ba na oras? Na? Isa sa mama suggest ni Tita We sa imo in the Rebecca, hindi kagid magkataka sa paghatag suggestion sa imo sa inibana in a nice way. Bisan medyo mabulubudlay. Tungod mas magulang siya sang sa imo, budlay na iya mo nga hambalan mo ang mas magulang sang sa imo, di ba? Experience niyo na sulod balay, di ba? Magulang ko, ako maluhod sa inyo, manghud lang kamo, di ba?
sa mga mag-ululutod, bisan sa mga bisan, magulang ko yan nga mapaumod ko yaman na. Kay masiling tabala, kalabanan sa mga mas magulang kumpara sa mga kabataan, kalabanan na, way ko yung nagsiling itanan, hindi bala receptive sa mga suwestyon, advice ng mga mas hoben sang sa ila. Kinanglan na eksplikasyon, tawi, di ba? Yes, so, gani siling naton, ang hatag suwestyon, hindi malain. Ang pag-eksplikar, hindi malain, basta sa maayo nga pag-inistoryahanay. Eksplikar mo sang maayo kay Victor, Inda Rebecca, ang sitwasyon ninyo nga duha bilang mag-asawa. Eksplikar mo sa iya ang kabudlayan mo, especially sa financial situation nyo, para maintindihan niya. Mahambala na siya nga hindi siya makabalibad kay ti dako ang contribution sa iya sinibarkada, sa iya na-achieve sa karon. Hindi. Kinahanglan explikaran mo gid siya from time to time. Timing lang na dang kinahanglan. Kinahanglan mag-explikar ka sa iya, ipabatsyag mo sa iya ang imong nga kabudlay sa pag-manage ang inyong financial resources, di ba? Kag masiling tanga ti PR. Tuod gid man na kinahanglan mo gid man mo sa imong trabaho kisa mag-PR ka sa imo sini mga upod labi na sa mga amon sini nga mga klase ng tao, pero kinahanglan kabalo ka man sa mga priorities mo. Kabalo ka sa imo mga responsibilidad. Kay dapat lang gid jaday may ara ka muna save bisan isa lang kabilog ang inyo bata, pero dako ina iya nga responsibilidad ang iya sini pala abuton. Responsibilidad ninyo nga mag-asawa. Kag makita man naton siguro tama lang gid siya bala ka-focus sa iya sini profession, no, bilang IT engineer. Nagka-focus lang gid siya da may mga gusto pag gina siya guro ma-achieve nga goal mo, nga gusto pag gid niya nga magsaka pag gid nga maging successful more and more pag gid. That's why siguro nga mo nang iya ginahimo nga nalipatan niya nga ay may pamilya gali ko nga dapat ko talupang doon do something amo sina, di ba? So bilang asawa, dugangi pagid ang imo ighalangop sa iya, pasangkara pagid ang imo pasensya, dugangi pagid ang imo kureya na kung may mga balayran nga dapat isettle, since ikaw in charge sa inyo household, sa inyo panimalay, ikaw ang may salabton sa pagpahanumdum sina sa iya. Kung may mga dapat isettle nga mga balayran, layo-layo pa yambal mo na sa iya. Para nga amo ni galing balayran taho ang Diyo amo ni nani mo ka balalistahan para makita iya na importante ang gusto nga management sa oras, husto nga management sa inyo financial nga kinahanglanon, nga kinahanglan gid mabalans ang bana. Kay nga akon ikitang asawa hindi kita nga kabalusin na magplastar sa aton bana kung kaisa mo nang ginahalinan sang away, di bala? Kag amoy nang ginahalinan sang pagkagubasang pagpangabuhi. Kinahanglan tagaan tagid oras ina. Himo kalistahan sang inyo expenses sa sulod sang balay. Galastuhon nyo sa sulod sang balay. Kung anong pagkatagi sa imo every 15 days or every month. Pero mas namigid yes, syempre, ang the whole month ninyo expenses kaya mga bills siya binula na mo na. Ang inyo pagkaon, kuryente, tubig, ang bata nyo kung nag-eskwela na, syempre galastuhon sang bata sa eskwelan, mga balayran, kung ano pa dira. Bisan ahos kagasin baklon mo, ilista mo na. Kay maadala na siya kung sumahon mo total. Makita niya ina, kag ipresentar mo sa iya para mabalaan niya nga, ay sobra man ang imo gipresentar sa akon sang sa ginahatag ko sa imo. Tidin mo ginakuha nan. Kung na-explikar ka, dear, na-explikar ka, nga sa tutuod lang, gusto ko na maghibi. Kay galing wala ka man mamati sa akon. Ngang imo ginahatag sa akon, kulang pa sa galaston sa sulod sang balay. Ginhawa ko nakakumpres, ginhawa ko nakapaigo, pero kulang sa gihapon. Kag syempre, para hatagan siya good heart, kag magabukas ang iya pamensaron, ang pagpangamuyo para sa iya. Simba ka mo bala kada Domingo na pagamuyo ka mo bala before and after ka mo magkaon, since nga nagatrabaho siya, ina makaupod ka mo nga tatlo sang inyo bata sa pagkaon. Importante komunikasyon kag ang
openness o kung ang pagkabukas ng tagsa-tagsa sa isa ka relasyon. Dasig mo sa aton oras, alas 2:47. Relax lang anay ha? Inday Rebecca, kabay pag may makuha ikaw sa ginhatag ni Tito Will mga suwestyon, magabalik kita pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. 12:50 na Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, padayon man si Tito Wilma sa This Is My Life. Ang ito na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang nag-isanod man nga supplement himolin sa Pilipinas, nga may USFDA seal of approval. Hindi ang 100% pure mangosteen natural, kag 100% organic. Kani kung ikaw ginaubo, let's say may pneumonia man ikaw, bronchitis, ang ito sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen magabuligid para nga mag-ayo ang imo sini, ubo ang imo man, bronchitis ya. Kag sa nasiling na naton, katapat yan na, isa ka tibag. Good for 1 liter of hot water. So, bot silingon, hindi lang ikaw makabenepisyo sini, ang bugosgin nga pamilya. Kay tandaan mo lang ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang may antiviral, antibacterial, kag antifungal effect. Nagapahagan-hagan sa mga infection sa imo baga kag sa iban pa nga mga pulmonary diseases. Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag dili man samon sa siyudad sa Bacolod, ara available sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay. Eagle, hi. Good afternoon. Thank you, Miss Seven Heaven. Gaupod man sa aton sa sininga hapon. From Riyadh, Saudi Arabia, watching live, Lorraine Lukban Kosyo.
Kay Wilvan Española, tikala may hapon Tita Wilma, ni kamask ka na, pero okay, okay gina. Pagtamyali sa family ko sa Murcia Española family, maghalong gid sila. Miss Heaven, yes, thank you. Pasensya na ko nakamask si Tita We. Kabala ko, may ginabatsyag si Tita We, di ba? Yes, amo gina iya. Salambal ko na sa inyo, kaina, antes man ako magsugod sa pangalagad sa inyo. Man mo, may CA si Tita, may cancer si Tita Wilma. So, kinanglan halong-halong man kita. Okay, salamat, Gib. Kantuan taanay, ang aton sini letter sender, karon nga hapon. Pila man ka mga opinion, ang aton lang ihatag diri sa aton text hotline. Basta sitwasyon, Inday Rebecca. Good PM, tita, para kay Rebecca, day pagkabakod gagid. Kag hugot nga pagpangamuyo nga ma-realize man sang imo bana ang iya nahimo. Hindi magduli sa paglaom. Dapat positive ka lang para sa imo bata. Kay ako, naagyan ko na ako niya bana palahubog. Pero sa akon pag-ampo, permi kay Lord, nakatapos gid eskwela, duha ko kabata, kag may work na subong. Si, hindi Rebecca? Yes. Magpakabakod ka lang. Halinin na kay 92308. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. Tita We, ang mahambal ko lang kay Rebecca, amo ginaday basta araman sa imo ang base araman sa imong diferensya. Okay. So, usisa ang tanan kun nga okay, 9220. Hindi ko na pagsuliton. Nga iya ba na nagakalingaw sa iya sini nga mga barkada tungod sa bana niya, dakong iya kabalas lang sa iya barkada sa iya man trabaho. 1064% siya. Hambala siya sang matawhay inday, kag papainchindihon mo siya nga kulang ang ginahatag ya. Sinining ni sa Bahi Tabugon, Kabangkalan 0596. May damogin nga salamat sa imo. Para kay Rebecca. Di na to. Tita We, ang mahambal ko lang kay Rebecca, amo gid na day basi araman. Same ang iya nga. Well, Jesus, you know. 5290 dagin pakadlaw mo lang si Tita We. Oo. Husto ka, na? Yes. Hindi ta napapaminsaron kay madalman kasi na kinanglan enjoy mo lang. Something mabaskog ka pa. Okay? Amo na siya kinahanglan ng sikreto dira. Be positive lang kita tanan para ina sa atong tanan kaayuhan. Ha? Kag yes, mayong hapon Tita Wilma para kay Rebecca, sa pag-asawahay kinahanglan gid ang paghangpanay kay kinahanglan painchindihon mo man siya bisan tigulang siya sang sa imo. Kita mo lang na yung Rebecca. Okay, 2348, thank you gid. Ayong hapon Tita We, pamati gid bala kami sa imo tagahapon kay nanamian kami mamati sa imo sa namin sa tingo. Salamat. Gapamati gid ang lola ko nga si Lilia Alabado kag ang bana ko nga si Jay Hungko. Tita Tamia ko lang family. Ligaspi kag de la Paz nga taga La Castillana, Barangay Kamandag. Kamusta lang ko sa ila kamusta lang ko sa ila, no? Kag ang family Alabado nga taga Ginpanaan, Baryodaan, taga Ginpanaan sa Baryodaan. Sinisa Ligaspi ni Galita. Salamat gid sa pagbasa. 6481 gusto ko patani nga magbasa pero asa lang tadaan na tungod nga atong sini oras, ma-horoscope pa si Tita Wilma sa atong pagbalik pagkatapos sang mga ini. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa suplemento. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS
composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive... My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las 3, ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life aton man, Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene, wala lamod chemical, kag wala man sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Siyempre, itong si ni Dr. Pinoy Squalene Capsule,
kang 100% nga squalamin, kag syempre kung ikaw man ang may problema, kag kinanglan mo cleansing sa imo lawas, the best cleanser, kag the best man nga regulator sa atong sinidugo para sa maayo nga blood pressure, blood cholesterol, kag blood sugar, para mangin maayo man naton pamatyagan. Plus pa sa inyo sodium, kung problema ninyo inyo sodium, ang inyo potassium, ang inyo creatinine, inyo uric acid, kinanglan adlaw-inlaw ina nga malimpyuhan kag ma-regulate. Plus pa sa kung ano man ang inyo sinig, ginabatyag sa inyo lawas 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ini mabakalman sa mga butika sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede na mabakal sa tanan nga Negros Grace Pharmacy, Sincere Drug Store, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy, kag sa inyo pala magkutano na rin atong Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, kag namtaman ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Miss Heaven, kay tutuweng mayong hapon lang dira sa inyo. May damogin nga salamat kay Inde Maria Luz Grijaldo. Salamat man. Kag, ito to, John Acosta. Tita Welms, good PM. Tamiyaw ko lang di mga upod ko sa Purok Paho, Barangay Dulao, Bagos City. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag kay Yes Maria Grace Eugenio Formin. Salamat man sa imo. Kag maayong hapon lang dira. Te, pasensya lang anay. Kita do, hindi gid si Tita We makapalawig. Kaya wala na gid si Tita We asang oras. Dako ang akong utang sa inyo. Maria Luz Grijaldo. Kag kay Ed Hilado. Salamat gid na. Kag kay Tuto Christian Rawa. Kay Tuto Kim, salamat. Pasensya na. Balik lang si Tita We. Sa buwas na naman. Kag kay Pines, Pilipinas. Happy birthday sa imo, Pines. Kag antes man si Tita Wilma magpaalam sa sininga hapon. Ang ito naman, quote of the day from Billy Graham. Nagasiling, to get nations back on their feet, we must first get down on our knees. I can't say goodbye to you. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. I try. You're such Bawi lang kita buwas. Kag syempre, aton man ginapasalamatan naton sini partner sa technical control, Action Henry Espolgaro, pud man kay Action Trey and by Kin. I know that it's Sa ngalan sa amon station manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, amon productions chief, Action Rex Cantong. Tugtog naman iwa't mo standby sa may mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila